Para sa dugang nga mga balita sa Bacolod City kag iban pang lugar sa isla sang Negros kag Panay, mangin kaupod ta si Adrian Prietos. Adrian? Yes, mga puso, Kim, madamog niya salamat. Sa Negros Occidental naman, Morsha PNP, may ginatutukan ng person of interest sa nagtiro sa Indian target sa ido nga si TikTok. Sa Iring Pedreso nakatutok. Nagagwa sa investigasyon sa Morsha PNP nga posible may nahalitan nga tawo sa barangay Blooming Treat, Morsha ang ido nga si TikTok. Rason nga posible ginbalikan ini kag intiro sang Indian target sang pila ka beses samtang nakagaid. Para naman daw sila sa palibot, si TikTok nagasulod sa iban nga ugsaran, naka-create siya harm. Isa sa ginalantaw naton nga motibo. May ara dira farm, may mga manukan dira, no? Possible nga nagasulod daw si TikTok. Samtang blanco pa ang kapulisan kung sino ang nagtiro sang Indian target sa isa pa ka ido sa barangay Kaliban nga si Bulldog nga may pilas sa nawala nga tiil. Sa karon nagapanawagan na ang kapulisan sang kooperasyon sa mga pumuluyo agud matumod ang sospek. Ginapanumdum naman nga likawan ang pagpanakit sa mga kasapatan sa baylo ipahibalo sa tag-iya sang ido kung may reklamo. So ang akon nga apin sa public, sa community, nga once gani nga may matabo nga same incident again, no? Ipabalo gilayon diri sa aton palatuntunan diri sa police station, serves as a warning. Kabay pa no nga kung may problema kamo sa ido sang inyong tupad balay, you tell them. Pareho nga yara sa estable nga kondisyon ng mga idong aging rescue sa isa ka grupo sa animal welfare advocates. Upod Garuel Banggoy, Aileen Pedreso, 1 Western Visayas.